Dapat balansin kita ni mo. Kinahanglan damo magnesium para hindi basta-basta manghalit si calcium sa lawas. So ang magnesium gina-regulate niya si calcium nga magdeposito sa aton nga heart. Kag kung may D3 bio kamo, si calcium idulong pasang vitamin D3 mismo sa imo nga tulan para hindi siya magdamo sa imo nga blood circulation. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumas ang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsalo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Ang D3 Bio, ang Doc Ramil, rich in medium chain triglycerides, specifically ang lauric acid. Ang lauric acid nga ini ginapadamo ang aton good bacteria sa tiyan. Ang good bacteria sa aton tiyan, no, lalo na sila si Lactobacilli, si Bifidobacteria, kag si Streptococcus thermophilus, gina-convert ni nila mga dietary components alin sa mga mo pagkaon, gina-convert nila sa isa ka metabolite. Ini na mga metabolite ni counteracts hypertension, no? Paano ginapanubo ang inflammatory rate sang mga kaugatan mo? So that's why ang inflammatory rate sa imo mga immune cell function, no, that lowers your blood pressure. So ini nga mga gut bacteria lang ini, hindi lang gapanami sang absorption sang imo tiyan sang mga minerales tungod ga inom ka D3 Bio. Ang D3 Bio tungod sa mga probiotics nga napadamo niya, ginapanami man ang B12. Ang B12 nga gut-derived nga ginimo sa probiotics gapanubo sang imo systolic and diastolic blood pressure. Ang inyo yung mga vitamin D3 nga plain nga ginainom, wala na antioxidant. Pero ang antioxidant nga D3 Bio may ara ferulic kag gallic acid. Di ka ba lumanta nga ang ferulic kag gallic acid kaya niya amligan ang imo nga gitawag mga nitric oxide or ining gitawag nitric acid, sir boy. Kay once nga ang antioxidant nga gallic acid kag ining ferulic acid dako gali ni makabulig sa kwan sa ginapadamo niya imo nitric acid, amo nang natural nga gitawag vasodilator. Meaning pa ti nami ang flow, wala bara, tapos may high blood pa, wala na tingala ko amo ning sikreto ni engineer. Gainom siya extend, gainom pagid siya D3 Bio. Kampiyon. Para ang dugo rektato sa transmitter. May turbobus na lapad pang highway, no? Bi-turbo. Bi-turbo. Nga bi-turbo, sir boy. D3 Bio plus extend. Sa rurot gid High blood ka pa sina, nga gahitan ang imo imo nga alagyan sa sa dugo, wala tsansa nga mag-high blood because of it's antioxidant nga makita lang gid sa D3 Bio nga hindi mo makita sa plain nga D3. So sa mga gainom da plain D3, mag D3 Bio na. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow!
may puso. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Philippines sa Philippine Standard Time, alas 7:07 sa aga oras. Ginadulong sa ito sa kaluban sa Mighty C ang ginpabasko ng alkaline nga vitamin C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahatukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas ginpabasko, mas ginpasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Rey Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Ang kampiyon nga tandem sa aga, Rey Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Oras sa K5 News FM Philippines, alas 7:09 mga ka-K5. Welcome na sa aton sa pagpangalagad sa programang Foro de los Pueblos, The People's Forum. Today is Monday, adlaw kita sang Lunes sa aton sa pagpangalagad. Pietsa 18 kita karon sa bulan sang Marso tuig 2024. Sa aton sa mga ka-K5, it's holiday sa kabugusan nga isla sang Panay. Lakip na ang bahin sang probinsya sang Romblon. Sa aton sining mga ka-K5, Liberation of Panay, subong adlaw. Sa aton sining mga ka-K5 kung saan ginatagaan ginaton sang kay pasidungog kag pagdayaw ang pila naton sini ka mga veterans nga mo naman ang nagpakigbato agod nga mahilway kita diri sa may isla sang Panay. Sa aton sini nga mga ka-K5, alas 7:10 sa aga ang oras sa K5 News FM Philippines. Kamusta kamutanan? Kamusta ang aton sini nga mga kauturan, mga ka-K5 naton nga nagpudgid sa aton sini barwa nga pagpangalagad? Kamusta ang inyo sini nga bangon, bugtaw, aga pa magpangape sang klinika DTX sa Coffee Mix? Ang kaping kampyon mga ka-K5 sa aton sini nga mga kauturan, hindi na inom sang kaping sarang makahatag sang ang balatian si mo sini nga lawas. Mga kaping pag-inom mo ma-acidic dayon sa aton sini nga mga ka-K5 mga kauturan, no? O inom ka mo sa aton sini nga mga ka-K5 sang klinika DTX Coffee Mix, may kape ka na naka-detox ka pa. Ang ining kape ang available sa mga butika kag sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang-Uy mga ka-K5. Ang oras alas 7:11 sa aga sa aton sini nga pagpangalagad. Sa aton sini nga mga kulturan bisan holiday, dapat bugtaw kita aga pa magbangon, magpanghimos, magtrabaho. Sa aton sini nga mga ka-K5, Dibot silingon nga Liberation Day, subong Panay Liberation Day. Nagina sa ulog sa tagsag ka Marso 18 mga ka-K5. Inaagi sa Proclamation number 430 o kung an act declaring March 18 of every year as a Victory Day in the island of Panay, Romblon, including the city of Iloilo, Rojas. And of course, sa may probinsya sang Guimaras. It's a special non-working holiday mga ka-K5.
Sa siyang tatlo ka mga isla, mga kulturan, Panay, Guimaras, kag Romblon. Sa aton sining mga ka-K5, ini ang paghatag man sang pagdumdum mga kulturan o kung pagganduraw sang kadalagan sang aton sining mga veterans sa mga ka-K5 sa pagpakigbato sa imperyo sang mga Hapon. Alas 7:12 sa aton sini nga pagpangalagan. I-like kag i-share ang aton sini baro nga pagpangalagan bugod mabatian kita sa pila naton sini ka mga relay stations sa probinsya sang Iloilo. Live na live kita nga nagapangalagan sa inyo sa K3FM Leganes 101.1, K3FM Kalinog 100.1, K3FM Yagao 105.1, kag sa aton sining mga kulturan sa may syudad sang Pasig Happy Pintados Festival, syudad sang Pasig, mga ka-K5 nagasigabong kahapon dito ang K5 News FM, Pasig City 89.1 mga kulturan. Opo ng aton sining mga mini sound, no? Kay kung magkadto kato sa may plaza sang Pasig, ang nagasigabong dito ya ang K5 News FM Pasig City 89.1 ang kampiyon nga istasyon. Diri sa may syudad sa Iloilo, mga ka-K5 sa kutob malabutan sang aton sining pagwaragwag Luzon, Visayas, Mindanao. Live na live nga nagapangalagan sa inyo ang 88.7 FM K5 News FM Iloilo, ang kampiyon nga istasyon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga na, Pilipinas, syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning, Western Visayas. Sa aton sining mga ka-K5, live na live kita man sa aton sining mga social media platforms. I-like, i-share ang aton sining mga pagpangalagan sa official Facebook page ng K5 News FM Iloilo, ang K5 News FM Iloilo 88.7. I-like, i-share baro ang aton sining pagpangalagan para mas madamo pagid mga kultura naton around the world. Ang makaupod ka makapamati sa K5 News FM Iloilo, mga ka-K5. Mabatian mo kita sa pila naton sining mga social media platforms sa kaangay sang YouTube kag TikTok. Ay gani i-share, i-like ang aton sining pagpangalagan mga ka-K5. Alas 7:14 sa aga, oras sa K5 News FM Philippines. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa pangalan barwa sa serbisyo publiko, kaming inyo kinaanda na lagad ninyo sa kahanginan katandem ninyo sa tagsa kaaga. Ako si ka-K5 Ray Espeha Umalay. Hoy! Pagmararangon ro kamo dyan, kag magpararigos, adlawon tanaron dyan, gapanima horontinyo, bugtaw, Bangon na, bugtaw na! Alas 7:15 sa aga, sa pangalan sang K5 News FM Philippines, Foro de los Pueblos Program, The People's Forum, sa liwat. Kaming inyo kinaandan, alagad ninyo sa kahanginan, katandem ninyo sa tagsa kaaga. K5 Ray Espeha Umalay. Pilipinas, maayong aga. K5 Ted Aujero Francia. Monday Sir Ray, pero holiday subong. March 18 bango sa Proclamation number 430, Liberation of Panay, Guimaras and Romblon, lakip ng Guimaras. Ginatawag ini siyang Victory Day, Panay Landing, sadtong Battle of the Visayas sang World War II. Wala sang office, wala sang klase. Holiday, padayon ang Holy Day. Pero sa mga may kaladtuan dra, himos na mo magpaligo gid panghabon sang DTX 500 Beauty Soap kag magamit sang di roll-on organic Clinica Deo Fresh. Subong adlaw Sir Ray kay holiday, padayon ang Holy Day. Holiday mo ko sa Ilonggo pa kag sa mga Bisaya pa magbasa sang holiday. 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 Although nga ang holiday,
Kung sa Hiligaynon word na dapat ang spelling niya is H-U-L-I-D-A-Y. Pero kon malo mo lang Huliday. Siging Huliday, siging tandayanay, relax ang tanan. Gusto man sa tao nga mag-relax sa rate. So extended weekend para sa tanan. Pero ang mga sa probinsya, kag diri nagkatrabaho sa syudad, for sure nga subong adlaw karon subong agaw karon sa hapon, magbalik naman diri sa syudad sang Iloilo mga estudyante. So at least matulot away ang dalan diri sa syudad sang Iloilo halin kahapon kay 5 Ray. Sakay kita sa taxi kahapon, nabas ang driver niya, sir, kita mo sir way tawo no? Kag at least sa mga mall, yati sir sa mga mall kay may mga sale. Pero sa dalan kahapon as sa subong mataway bangod nga holiday. Pero sa mga may obligasyon sa mga adlaw, negosyante ka or may transaksyon kaya iban hindi man totally nga way gid trabaho si Raymo pero sa aton diri kita hindi pwede nga magtauntat kita ya sa holiday. Kay wala nagakatulog ang balita kag subong adlaw kadamo-damo isang dalagko nga balita nga aton dapat hatagan sang igtulopangod. Ang istorya sa politika, ang breakup ni Jam kag ni Jerry. Ang gimtiro nga victim kagabi sa Barangay Villa Anita City proper, ining si Rainiel Lazaro. Lain ang ginpamangkot nga ngalan, Limuel Lazaro, pero apisar nga lain ang ginsabat sang biktima, tiniro, patay. Kag ang asod-asod mga aksidente sa dalan. Kagabi may aksidente sa dalan sa tubang sang Gateway Hotel sa Barangay Maliao, Pavia. Binungguan sang van halin sa Lambunaw, ang jeep nga Pavia damo masang rarong. And asod nga kaso sang sunog. May sunog sa city proper, 9 hours record breaking ni sa Raymo. Madumduman ko sa kalawigon na naton sa radyo, ang pinakalawig nga sunog was in, I think daw super mo nga naglawig sa malawig to. Pero ining 9 hours ngayon daw, I think nalapawan niya ng mga previous records sang dalagko kag malawig nga sunog nga ginaway sa mga firefighter, sa mga bombero diri sa syudad sang Iloilo. Considering nga diri sa city proper, Isnar, Embasa, Aldeguer, palibot yung mga banwa ining old Iloilo Business District, ang heritage buildings ginapang preserve ina dira agud mangin attraction sa mga turista. I-preserve ang aton nga kasaysayan. Kay sa reality kinaman sa Ray ang bagong bulyada sa negosyo diri nagiman sa Mandurriao mo. Mega World area, SM area, das may Plazuela. So diri sa may Snart the Embasa area pakadto sa City Hall, Old Business District or ginatawag nga Chinatown. So gina-preserve, gina-renovate, gina-refurbish ang mga building dira. Pero ang pamangkot, ang iya sini nga mga kuanang iya nga mga electrical wirings, daw ano pa na siya kabakod nga mapalayo sa disgrasya ang mga tawo sa palibot nila. So ini dako naman nga disturbance sa aton sa ekonomiya considering nga naglabot kay 5 Ray sa 8 million pesos ang kalitan sang sunog. So halong gid sa sunog, biit gamay man o dako, nagligadto pagid sa Rimera pagid sunog sa Barangay Tanda PL Tigbawan. Very disturbing nga kada mamati ta sa balita, sunog diri, sunog pagid dito sa Piak. So halong gid sa matag palamati ta bangod nga ang tinuig mo nga investment kin pangbudlayan mo in just split of a second or an hour or minute maubos pagi sa kalayo kay 5 Ray. Yes, dugang pa sa mga dragkuan nato yung mabalita kay eksklusibo nga gingkatuan man sa nga K5 News FM Iloilo kahapon nga adlaw ang lugar kung sa din nasapuan natong mag-asawa nga wala na sang mga ulo mga ka-K5 no gin pang sa una ni nga paglantaw nato gin pangutdan sang ulo kiti pagkasapo sa ila ara na sa advanced state of decomposition ng ila sining lawas and wala na sa mga ulo ining mag-asawa nga nasapuan sa ila sining ogsaran sa ila sining balay. Dira sa may San Lorenzo, Guimaras, mga ka-K5, hasta subong blanco pang mga kapulisan kung ang motibo sa krimen. Pero sa sipirado, banwa nga investigasyon sa K5 News FM Iloilo News Team. Sa pagpanguna ng ka-K5 Aaron Lloyd Repollo, ka-K5 Eric Cañizares, ka-K5 Melmar de la Cruz, na tahi-tahi na to nga basi may posibilidad nga parte sa mana sa manggad sa lupa ang ginaawayan. Kay katatlo na nga daan kuno nga
palapit sa barangay. Ang pamilya na hanungod sa ginbilin nga manggad sang lupa sa ila sini nga mga himata kakipay ba Ted? Mati kulang yung inheritance. Amo ning problema kung lapaduta mo. Ayo lang kami kang lupa na mo naran sa koko kag sa may misitira. Oh. Way ka sa nga awayan. Ay sa aton sini nga mga kakipay bang namin ni kuntanin tis bala madula ning aton sini nga mga katigulangan. May last will and testament. Na may last will and testament Kasulatan pag natunga sa insakto bala na istoryang mga kabataan mamukod sa budlay. Walang conflict. Kisa mga magululuto di okay man ni tani kaso ang mga topic ang mga kabataan kung hinali magsulsol dira na gid umpisa ang lainay kabuot kag ilinaway mga kakipay. Inabala mambalabaw. Kung natunga lang tutani sa una sang lolo namon o ni tatay namon tong mangga ng lupa, kita mo na ng kwanda mega world amo na mo. Ang dring dia daw. Makita mo na tani milyon na kami, milyonaryo na kami. Tani. So may pagkakanugon ka Black K5 Ray. And pagod kisa sa pressure man sa finances, makapaminsan kagiman bala, lagson mo na. O galing sometimes nagalunta ng conflict between siblings or between relatives. And usually ang away sa duta kay Fiver hindi magliliwan. Ang inilaway dira magulutod or basta tapik magpinamilya bangod sang ang kuanining ang bulawan araman sa lupa halin sang mga kalululuhan ti sa una way pa niya sang mga proper turnover sang mga dokumento kay Fiver mo. Subong mula niya nga daw na plus gid legally ang mga inheritance, ang mga paluniblion, kung ano man nga mga klase sa mga propiedad Di sa unaya ang kasulatan kuan pa to makinilya, makinilya typewriter. So ti sulaton. Isulat lang na. So sa pagligat sa panahon na anayan na ako na iba na sa to nabahaan na sunog. Way na. Oo. Way mga record bala, way na pa butang sa Register of Deeds. Sa aton sini nga mga kakipay, way na patituluhan, way matunga, wala mapatituluhan. Ang mother title ti isa lang bilog yapon, iya pa sa ginikanan nga pangalan. Mo nang budlay hasta nga ti ang mga kung ang problema naman dahil sample ang mga magululutod okay lang sila nga okay pamata-mata lang bala okay dira imuha dira akon dira pero ang next generation ng mga kabataan nga nangin maalam mo na nag-eskwela na. Masigkot ko tanay na labi na gid kong grabe nakmahalang lupa. Mamba sila nga ti why man to sang why man to sang legal nga dokumento pagtulong ay sa mga Agrikana naton. Ari mo kay pakaso-kaso na nagtaso na magdawog si kaso ti sa iya lupa sa aton sini nga mga kakipay mamuti ang gimaras kakipay Ted ang mga kalupaan da kag mga kaumanhanda ano pa na mo ang hatag pa na sa gobyerno sa mga katigulangan sa mga nag-star dira. Iti ang gimaras makita naton na so far sa estado nila kakipay bated do hindi pa man gid sila muna ka highly urbanized nga klase sang probinsya mo. Damo pa sa mga barren lands nga actually man pa niya may mga tag-ianan na. Dumduman ko sa Ray sang magtalikuan ng amay ko May 15, 2020. May nagambal sa akon sa amon. Balnya check nyo lang record sa Gimaras. Hindi kayo tatay nyo sa Gimaras. Nya da may lupa ko siya mo. To sa Binavista ang area kay dugay gyud amay ko dito sa Binavista sa Gimaras. Taga Gimaras si Erpan. Dito ka dunyas Kailan kinakobra sa DAR, Department of Agrarian Reform. Kag damo sa mga amigo sa Gimaras. Amo ta panugyan sa mga lapit man sa aton ka mataga Gimaras. Nya check abi Yan basi kung may mga lupa sa tatay nyo din nga wala lang sa panugid. Kaysa ang amotong sempo sa pwede kaya pa mo dyan tupa mo. Correct. Pwede ka kambal nga ako na. Ako tudlo mo na na. Hawanan ko na kaya ako na. Oo. Tisang una pala padawan, subong niya, bisan ano padawan mo, may limitado na lang ang Department of Agrarian Reform nga hatag kag ang DENR sa aton sini nga mga kultura. Sa CARP. Amo na sa bangod sa CARP, no? Comprehensive Agrarian Reform. Amo na siya ang sistema dito sa may Coron Palawan sa kon sini nga magulang. Halin pa to sang ligad nga mga tinuoy nga invite sa ako nga kadto dito kay kanugon ng kuno sa mga lupa yang ginpanghawanan nga hindi ya ma-claim or hindi ma-claim sang pamilyata balya kay mamon di man pwede nga ako na lang niya ma-apply kay ako enough nako naka-apply nako na tagaan ako na awardan ako hindi na pwede.
So dapat someone from my family makadto dire kag magi apply ka kay 510. Sabi ko doon nakapanaw ka to? Hindi, may ginpapanaw lang ko to. Ay, Gusto. Ginpa-applyan ko man dito. O galing, ang gusto nila yan, nga dapat may tener ka dito. Nablang makita ka nila visible. Nga ka dito, hindi nga matakadto ka lang dito. In fairness, to make it fair to everyone, especially sa mga local dito. Amo giba na mo, dapat tiniran mo ka dito sa godon mong lupa. Hindi ka koon nga mapakita-kita ka lang dito. Tapos i-award na si mong lupa, no? So, in fairness, amo na siya dito ang sistema sa atong sining nga mga ka-K5. So, ibaloon tani mga kuturan kiti grabe gini. Ang mga ulo ni sa puwan ko ni ka-K5 tid galing kay wasak na. Wasak na so may nagahambal nga Grabing ginungod nga utdon. Hey, mamo ang report sa pulis gintiro mo. Naigo sa bala. So, probably pila ka adlaw ang ligaran antes masapuan. So, basi nagumok na bala nag-soften na ang ulo, kati mo ang liog tani, very very soft ni. Once nga ma-decompose mo, giniuna dunot mo. Sa aton sini nga makaka-K5, diba sila pasensya sa mga nagkakao na, nagwil-wil bala kagintaban sang ido. Do mo man ang paglantaw sang aton sini nga mga pulis. But then again, kung ginhungod ina siya utod, ginlabo, sa aton sini nga mga ka-K5, after kagintiro, grabe, but silingon, grabe ka brutal. Grabing kakig. Grabing kaakig sa nag-ubra sang krimen. Sa aton sini nga mga ka-K5, ang lain lang, kay bisan ano mo dito kasinggit sa ibabaw, sa aton sini nga mga ka-K5, way gidyagawa may makabati si mo. Kay ara to siya putok-putokan sa bukid taas, sa aton sini nga mga kuturan, kag laka katama ang mga panimalay. Sa aton sini nga mga ka-K5, bibeloon ta na karon kay ka-K5 Aaron Lloyd Repollo. Alas 7:28 oras sa aton sini nga pagpangalagad. Kagari ho, may theme song ako nga ipabati sa inyo mga kuturan. Kay bangod nga sa gintalikdan nga semana, very very trending ining pagbulaganay. Hindi sang duha ka artista, hindi sang duha ka sikat nga aktor kag aktres, celebrity, kundi pagbulaganay sa tunga ni Congresswoman Jamjam Baronda kag ni Mayor Jerry Treñas. Yari ang ila sini nga official theme song. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako Maging tapat, ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan. Oreo, pero di ang mahal. Kita ang picture para kampiyon. Saan nagkulang ang aking pagmamahal. May akbay da, may sweet sila da ka picture. Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Pati ko nakita na ayaw mo na. Ako ang kasama. Yun dia. Pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya. Wag kang paluhain at alagaan ka niya. There you have it, ladies and gentlemen, the theme song of Mayor Jerry Treñas and Congresswoman Jamjam Baronda, sung by Moira de la Torre, sa aton sini nga mga ka-K5, and with the title of Paubaya. Ma-render kita sa ila sa Ray isang acapella nga rendition. Sige. Acapella siyang Paubaya. Sige. This is for JJ, Okay. Jerry and Jamjam. Okay. I know it hurts. Okay. Because ang ilang nga pag-opdanay K5 Ray,
for 2 consecutive terms. Nangin mabakod sila mo. Correct. They were formidable. Jam Jam won the elections with an overwhelming votes. Because ang support man ni Mayor Jerry, same time sa Mayor Jerry with the support man ni Jam Jam. So nag-obdanay, nagtingob sila, and gindaog nila ang duwa ka elections diri sa siyudad sang Iloilo. Funny guro si Ma'am Maritaliana Michelina, very very funny sa guro ni Moira? JJ. JJ? Ni Jerry Treñas and Julian Baronda. JJ mo? Kay guy bigyan ng ibiya. Grabe ng ibiya. Mama Marie? Sige be, acapella ha. Acapella. Duwa kita makanta. Sige, Paubaya by Moira de la Torre, but now interpreted by Ted Francia and Ray Umalay. Ang first stanza, ikaw kanta. Sige, ikaw kanta, bali ikaw si Jerry. Ako si Jerry. Ako si Jam Jam. Ikaw si Jam Jam ha. Okay. Ipit-ipit, matingog mo ino. Tapos get. Sige. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailangan nung ako'y di na naging sapat. Ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan, pero di ang mahal? Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay lang, mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na, Cherry? Ako ang kasama, pero hanap si Raisa. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa'yo, Jam Jam Baronda, wag ka nang tumakbo, si Raisa na lang. Saan natigil ang pagiging totoo? Sa tuwing nabanggit na mahal mo ako, di mo inamin na mayroong Raisa. Ako ang kayakap, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tagigiling kulang kay Raisa, huwag kanyang i-disappoint at alagaan niyang Ilonggo. Hindi na ako kubalon niyo. Hindi na ako. Ba't di ko inisip na mayroong hanggan? Ako yung nauna, pang last term ko na ni Tani. Tani. Nami na di Tani. Pero si Raisa ang wakas. Dungan ta sa chorus. Hindi na ang chorus? Chorus na. Sige, okay. Ariel. At kung masaya, okay, 1, 2, 3, go. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling kulang sa kanya. I-disappoint. Allah, no.
So there you have it, ladies and gentlemen, our own version of our redemption of Paubaya. Okay man, Okay, man. Daw sila mambimbiyan pagtalungan balya baka dula ang stress na mo nagapa. Glory Blanco signal ko to Rock Lebrelia ko to kadlaw Edgar Balondon. Saludo ako sa imo certain nga voice quality nga ginaipit-ipit ang nga pagkababayi. Ya, walang budlay pa yabi mo. Champion ged, malingambing special na dilin sauton. Di bala? Kung kasubong sang isa ka drama sa teleserye, ang ining pagbulaganay sang Treñas Baronda tandem mga ka-K5 sa sining maabot nga eleksyon, si Baronda magapuway nga kaangay sang puyo ngaging pabihinit sa kilid sing dalan, samtang magapangibabaw ang tinaga nga Raisa kaysa iya pangalan sa sining nga mga tinaga mabatian ang rice nga word kung sa diin butong paibabaw ang ining anak ni Mayor Treñas nga si Raisa Treñas kay gani ang theme song ni Jamjam Baronda sa sini nga mga tinuon Paubaya mga ka-K5. Makapoy man ang paipit kitingog pay. Budlay magpabayi-bayi. Sa aton sini nga mga kuturan alas 7:38 sa oras naton sini nga pagpangalagan. Yamo na sa aton sini nga mga ka-K5 no. Amoy ginamambal mo nga sa statement bala to ni Mayor Jerry Treñas nga ti ko kay ka-K5 Alexis Calante pa standby. Ngambal ya nga eleksyon niya mo. This is the real politics, no? You cannot predict kung sinong maupod mo sa next election. You cannot predict the decision nga posible matabo, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. But to make it serious mga kuturan, din gid bala ini nagumpisa nga nagabot sa punto nga kinanglan ni Mayor Jerry Treñas nga ipasulod ang iya sini bata nga si Raisa Treñas nga sa aton sini nga mga kuturan despite siyang manami nga relasyon nila ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda. Ano ang buot silingon sinin? Ano? May ginlainan buot sing Mayor Jerry Treñas. May aras ang natukiban si Mayor Jerry Treñas nga dumambal niya nga doon hindi ni pabor sa ako now, doon hindi ni mayuhaw. So, ang obrahon ta na lang is bulaga. Padlaganon kung akon sini nga bata. Or, given for the sake of discussions, whether may ginobra nga sala si Congresswoman Julian Jamjam Baronda, whether wala o kung whether mayara, kung gusto gid yan ni Mayor Jerry Treñas ka K510, nga padlaganon ng iya bata nga si Raisa Treñas, bot silingon niya, why gid may mahimo si Congresswoman Julian Jamjam Baronda, bonggo, kalanda ko mabonggo ka, kay padlaganon kung akon sini nga bata. Do mo gid na siguro ang punto dira, no? Sa ton sini nga mga kuturan. But then, kang gintalikdan nga sinimana, nagpatigayon sang press conference si Mayor Jerry Treñas, upod si Congressman Joang sang Uswag Ilonggo Party List, upod si Executive Assistant Miss Raisa Treñas, kag upod ang iyay nablos nga si Jay Treñas, kag pila pagid ka mga kalyado sini sa may syudad sang Iloilo, sa may City Hall. Si Miguel Treñas ato man to? Ato man to. Oo. Si Jay Treñas amo nga duso subong second nominee for Uswag Ilonggo Party List sa aton sini nga mga kay gutok na sila man, no? Gutok na sila kung sa Gutok council na sa pa kung council. magduwa ka Treñas basita ka ng tao. Kay ti madula si ang mabakante si Elistante, Candice Tupas and Nava. Oo. Ano, sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini nga mga kuturan. Tiko hindi magupod si Councilor Nick Baronda sa aton sini nga mga ka-K5 sa linyada ni Treñas. Kati kung tatay sa sakit man is bata ya mo. Kung ina hindi wholeheartedly nga pagbaton sa nga acceptance mga ka-K5 sa paggabuwag sa Treñas sa Baronda tandem. Ti kung amay ka masakitan ka kay bata mo ni. So, malaban-laban with your ego and pride, hindi ka magpadlagan sa line-up ni Treñas, di ba? Ka-K510. So, apat gid ang mabakante sa Treñas sa line-up. So, ang pamangkot sinoning mga gina-consider ni Mayor Jerry Treñas, no? Sa aton sini nga mga koturan. May ari na kita ni nga report the last time gina-consider ya si Malabor, Andre Malabor. Mandre Malabor. Si Lindon Acap. Sino pa gito? Si Shane Mabilog. Shane Mabilog, amo ning former SK Federated President. Nablos ni former Mayor Jed Mabilog na. Oo. So, amo ni, no? Sa aton sini nga mga kuturan. Pero, suguda naton anay, kundi nagumpisa ang lamat, ang pagkagisi
sang kasing-kasing sang duha ka mag-abyan nga Trenyas Baronda tandem sa aton sining nga mga ka-K5. Yari ang report ni ka-K5 Alex Escalante. Ka-K5 Alex, please come in. Masubo pa sa Casniel kag Bea Dom breakup. Isli naman ang imo nga intro. Kay kang ligad to nga si Mana mo man ang intro mo. Oh. Isli naman sang bago be. Ano paano mo naman i-describe ina? In my personal testimony. Nagatangis ang mga supporters Tangis, ng JJ. On Jerry and Zamzam tandem kay-5 Ray kay-5 Ted. Kasunod sang pag-confirm ni Mayor Jerry Trenyas na magabulag na ini sa Baronda Trenyas tandem sa 2025 election. Ini ang kasunod kay-5 Ray kay-5 Ted sa ginpatawag na press conference ng alkalde last Friday after na nagpatulong personal sa iyang opisina si Congresswoman Jamjam Baronda para sa duha ka purpose. Ano ina? According to Mayor Jerry Trenyas, una, nagpasalamat si Congresswoman Jam Baronda sa iya sa pagsuporta sa duha niya ka candidacy kung sa diin duha man ini ka beses nga nagdaog bilang Congresswoman diri sa Iloilo City kag ikaduha amo ang pagpahayag nagaconcede siya. Abot silingon, ginasuportahan niya ang desisyon ni Iloilo City Mayor Jerry Trenyas nga padalaganon ang anak sini nga si Raisa Trenyas kag hindi sa magpunggo o kon magkontra. Ano ang rason sa pagdesisyon ni Mayor Jerry Trenyas sa nga magbulag no sa tandem nila ni Congresswoman Jam Baronda? Una, nagpahayag ang alkalde nga nagapamalibad siya nga i-dig deeper ang reason, i-divulge sa publiko ang reason, pero hambal niya kung kasubong sang pilas, kung wala pa nag-ayo, hindi na dapat kot-koton kay mahapdi, kay 5 Ray, kay 5 Ted. Kag kasubong nga kung ginakot-kot mo ang pilas, do ginabutangan mo sang asin, nga portigid hapdi. Pero in due time, nagwa ang mga istorya nga because of last year, liga ng mga barangay elections, amo gidto ang ginrinan sang paglain sang buot ni Mayor Jerry Trenyas. Liga ng mga barangay election nga natabo? Yes. According kay Mayor Jerry Trenyas, may mga kandidato ang mga baronda na tinbunggo kay Liga President Maria Irene Ong nga kandidato ni Mayor Jerry Trenyas. Kaya ang Iloy ni Congresswoman Jam Baronda, si Dr. Julie Baronda, nga punong barangay sang barangay Haveliana Haro, kay 5 Ray, kay 5 ang may araman sang ginduso nga kandidato to run for Liga ng mga barangay president diri sa syudad sa Iloilo. Kag ito, ang reason ni Mayor Jerry Trenyas ay it's as if na secretly na may ginahulag ang mga baronda na wala yung pabalo sa iya na supposed to be according sa iya, ginestoryahan nila kay tandem sila. So, amo nang nangin, kumbaga, tipping point kung nga nagdesisyon si Mayor Jerry Trenyas na magbulag kay Congresswoman Jam Baronda. Ginsundan ina sang pagkakas bilang executive assistant sa manghod, no? Kamanghuran nga utod ni Congresswoman Jam Baronda dira sa Iloilo City Hall as executive assistant to the mayor na si former councilor Love Baronda kay 5 Ray, kay 5 Ted. According to Mayor Jerry Trenyas, hambal niya kung may factor ayhan pagid ni kay 5 Alex ang affiliation sang duha ka grupo like Baronda Trenyas sa national level, like Baronda is supporting Duterte and Duterte alliance, and while Jerry Trenyas may mga sugilanon nga ti ara ni siya sa Marcoses kay 5 Alex. Actually, according to Mayor Jerry Trenyas, on the national level, do wala man niya sang problema between between him, no? So wala conflict at all? Wala sa conflict at all. Kaya wala man niya problema kung sino nga mga
presidential candidate ang ida nga suportahan. Okay, Alex, Basta given Yes. given nga wala sang problema sa liga ng mga barangay elections, wala binagintra ang mga baronda. Ano kada ko ang chances nga si Congresswoman Julian Jamjam Baronda Gapon ang suportahan ni Mayor Jerry Treñas for the upcoming election next year sa pagka-kongresista ka kay Alex, o fix Yes. na ini ang desisyon sa mga Treñas yaw without the issue sa aton sini nga mga ka-K5 nga ang bata yang palaganon si Miss Raisa Treñas ka K5 Alex Escalante? Kung iban ba balon mo, may isa na lang ka-term si Congresswoman Jam Baronda. Nga hindi Kung pagatag. wala sang conflict nga natabo, maybe padalaganon siya or patapuson ang term niya kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. So wala sang problema kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. Pero amo lang gitong tipping point according to Mayor Jerry Treñas nga naglaing ginagbuot niya no kay Congresswoman Jam Baronda kag kasubong ba lang akong maguba ang imong Salig. trust sa isa ka tawo do ka budlay na sa ligan liwat kaki 5 Ray, kaki 5 Ted. Okay, wala man disclose ni Mayor Jerry Treñas kung gadang specific kagistoryahan nila ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda sang nagpadulong si Congresswoman Baronda sa iya sining nga opisina kay 5 Alex Escalante. Pero ang dalagan sang Sugulanon ano? Humban niya, nagpa-thank you sa iya si Congresswoman Jam Baronda for being his leader no for 2 consecutive elections kay 5 Ray. Kag ang ba niya nag-concede siya kag hindi na siya mag-contract bagan ni Mayor Jerry Treñas with what Congresswoman Jam did kadto sa akong personal sa opisina na-boost ang akon na respect sa iya. And if may mga information abi nga kung magdalagan pagit or secretly mapadalagan si Congresswoman Jam Baronda without his knowing kay 5 Ray, kay 5 Ted, maguba ang iyang respect kay Congresswoman Jam Baronda kag hindi na nakabalo kung ano pag inapagtanaw niya sa iya. Okay, kayo ka temprano padabi ka kay 5 Alex no to conclude kung ano ang mga fate banwas sang syudad this coming election sa aton sining mga kulturan. Now, given nga si Miss Raisa Treñas ang mga padalagan sa pagka-kongresista sa Lone District sa Iloilo City, sino ay hanang mabunggo sa iya kung hindi si Congresswoman Julian Jamjam Baronda? Sino ay ang ma-challenge siya nga dako sa congressional seat kung hindi si Congresswoman Julian Jamjam Baronda? Ang balgari ni Mayor Jerry Treñas, as far as I can remember the last time around, patigayon siya sa press conference kay 5 Alex, nga balya, for now, hindi taman mambal ko sinong maging kontra ni Inday Raisa. Basi gani, kag maglain ang huyop sa ngangin, basi magpadlagan congressman si Uswag Ilonggo Party List Joang. Jokingly aside balang pagambalya sini kay 5 Alex Escalante. But then, aside from the Baronda, sino ay yan magabunggo? Si former Mayor Joe Espinosa III. May possibility ba yan kay 5 Alex? So far, kay 5 Ray, luwala gid sang bati-bati nga magbunggo. So, muna nga ba nila gani nga sure win ang mga trend niya in case mawala gid sa may mabunggo sa ila. Pero, kung may ara gid man, according kay Mayor Jerry Treñas, wala man sang pagbato sa ila kay almost 100% sang mga barangay diri sa Iloilo City nagasuporta sa ilang bag-o nga tandem sang iyang anak kay 5 Ray. Okay. For now, mambal naton dabi nga do naga-concede or nagapakanubo, nagpaubaya biya sa specific talaga termino sa aton sining mga kuturan si Congresswoman Julian Jamjam Baronda. But the question is, in what extent si Congresswoman Julian Jamjam Baronda mapaubaya? Mapaubaya bala siya for now just to mellow kag mapaganagan ang sitwasyon sa may syudad sa Iloilo because of these controversies, mga ka-K5 sa pagbulaganay nila ni Mayor Jerry Treñas kag sa mga akusasyon against Congresswoman Julian Jamjam Baronda nga tinaga kamang na nga daan layo pang eleksyon nagakamang na nagakamang na kag nagatira patalikod sa mga Treñas do mo na ka-K5 Alex Escalante because if we will just try to look at and review again the message
or the official statement coming from Congresswoman Julian Jam Baronda sa aton sining mga ka-K5 after the conversation with Mayor Jerry Treñas nga iya sinigin ubra sang gitaliktan nga semana nag-post ini siya sining nga official social media account. And nakabutang diri nga we respect Mayor Jerry Treñas as our leader. We had a sincere and honest conversation on various topics when I met with him this morning. I think giving in to political division to political division and letting our beloved city's future get derailed would be a grave mistake sa atong sining mga K5. So hindi na siya mag-dwell pa, no? Mas madamo sang problema ang aton nga syudad nga dapat atubangon. Kag ang leaders sini are expected to be working together to find solutions for its problems. So, unity is paramount consideration to ensure the progress of our city. Nagapasalamat kita sa kigayunan nga ginatag sa aton pinarangga nga mayor kag sa mga pumuluyo sa sining nga syudad para makapangalagad sa inyo bilang inyo congresswoman. Bisan sadto nga wala pa kita sa puwesto, nagpadayon ako nga nagbulig sa inyo. Ginpasalig ko kamo nga ipadayon ko ang akon pagserbisyo sa inyo. Bisan madula kita sa pwesto. Halin sang SK pa ako hasta subong nga may pwesto man o kon wala. Ang kaayuhan sang syudad kag sa mga Ilonggo lang ang ginapanumdum ko. I love our people, our barangay captains and leaders in our city. Let love and unity reign in Iloilo City, ginahigugma ko kamo. But kung lang tawon naton sini ka kay 5 Ted, wala sang specific bala nga nagambasa nga for the benefit of Ilonggo people and for the benefit of Treñas family, I will not run. I promise that I will not run for this coming election 2025. Wala mo ni. Di ba kung ano ka, kung very sincere ikaw sini sa pagbaton, ang acceptance mo and ang imo decision is very firm, nga hindi ka na magpadalagan by next year, dapat very specific pa ng imo sini nga promisa eh. Taki 5 today. Mabasa nga I am giving way to Ma'am Raisa Treñas. I will be ending my term next year. And thank you. We would like to thank Mayor Treñas for his undying support and for making me fulfill my dream as congresswoman, as legislator. Damo na Black February. Kaya rin medyo do ka flowery and do ka full of may pakonsensya effect nga even though nagapasalamat siya, nag-express sa thankfulness, pero may ara siya do pagka-pakonsensya effect, no? Nga approach sa tawo. Paloy-loy ba? Sa aton sini nga mga ka-K5, no? Kaya kung ano ka, kung very firm ka, nag-istoryanay ka mo, nagsigulan ka mo, Jam, padaganon, kaya si Inday Raisa, Jam. Di, kung madlagan ka, expectaron mo na, nga makontranay kita nga doha, kag hindi na magbalik or mabudlay na ibalik ang aton sini nga pag-abyanay, Jam. Kag in the near future, basi kag hindi naging kuyak baton si mo do mo na wala ka kay 5 bated. Prangkanay na lang. Prangkanay nga istorya. Ti kung si Congresswoman Julian Jam Barondan, grabe ang respeto dabi no, or shall we say dabi grabe ang pagsalig dabi kay Mayor Jet Treñas nga ti by next time around basi hindi na ko ni kabalik sa politika kung kontrahon ko ni mga Treñas ti mapaiway na lang gid ko. And to make it clear sa tanan, siguro mapagawa ko statement, and paggawa ko ng statement ibang very very firm na gid ako sa kondisyon. Pero nihilaw nga man sa ato na niya nga pag-analisara sa aton sini nga mga ka-K5, kay ba sibla may posibilidad nga magpadlagan liwat si Congresswoman Julian Jam Baronda. Kag kung very specific sa iya sini nga pamilin-milin ka K5 Ted, kag 2025 gulpi sa magpadlagan, ibalik sa tawo siya. Di ba? Ibalik sa tawo siya. Nagambal ka tuligad, nagpromisa ka na nga ni ka magpadlagan. Ano pa si Gloria? Mayor Jerry Treñas, parehas mo sa mga Duterte nga mabal nga, I will not run for the president. Then after, tawag sini, filing sang candidacy, mapasubstitute. Gali Duterte man gapon mapadlagan, do manabla, ang drama ka kay 5 Alexis Calante, ibalik ta sa pumuluyo sa imo, away ka sa panindugan because nga, nag-promise ka na to that time nga hindi ka magpadlagan, tapos subong padlagan ka. Para sa akon,
kag sa ato ni nga pag-analisar kay K5 Alexis Escalante, do playing safe ni ang statement ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda. Di lang siya gusto mag-engage. Di lang siya gusto ba lang nga mag-engage pa sa word war sa Ray or any nga kuan bla. Ambal niya, hindi ko na magtabok. Hindi siya na magdabok. Tatawagan ko na. Let love and unity reign in Iloilo City. Ginahigugma ko kamo. So taman ka vague. Hindi mo Kita mapakadugay ka kay 5 Ted. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, September. We still have 6 months. No? 6 months nga pag binagbinag ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda. 6 months nga pakigsugulanon kag istorya kag pagkonsulta sini sa mga resources siya man Butang tanabi wala sang makinarya diri si Congresswoman Julian Jamjam Baronda. Lupig kag tama gid ka bahol ang abansi or kadako ang abansi ni Mayor Jerry Treñas sa numero sa mga barangay kapitan nga nagasuporta sila. Pero the question is, kung lain na biyang magulag ka kay 5 Ted, kung baga lain na nga makinarya ang magulag, no? We don't want to be specific sa mo nga bagay, no? Kahit hindi naman gusto nga hambalon nga malapatan sang intervention. Sang babaw. Sang ibabaw. Kag, siyempre, pag may intervention, balaan nyo naman ang next, no? Diba si Dira balayang away? Sa ton sini nga mga ka-K5. Ka-K5, kag makambal si Congresswoman Julian Jamjam with the support of the My Alliance sa babaw, testingan ko kung kaya ko. Kaya ginwahig naman kong natural, ginwahig naman ko ka-K5 Ted, kag ang trust, hindi man na basta-basta mabalik, why that sugalan ko na lang. Kaya number 1, ginkakas magaling sa pwesto ang akon utod as executive assistant. Di ba? Ang akon nga amay may mga sugalanon, may mga hublag nga posible kuhaan sa komitiba. Do mga kasubong siya ka-K5 Alex, ka-K5 Ted. Kaya di ba very vocal man si Mayor Jerry Triñas sa K5 Alex magambal nga di sa politika amugid na ang kontra, di man pwede ang kontra ko, ang utod ya, pamilya ya, pati ni Ron ko, kati ano na bi karonay? Ka-K5 Alex? Yes, ka-K5 Ray. Amo man ang hambal ni Mayor Jerry Triñas last week ngati sa pag-confirm niya nga gingkakas EA si former councilor Julie Grace Baronda akon na Love Baronda ka-K5 Ray hambal niya kung away sa politika lain na yang hulag. Hindi ko mabatas or I can't have an EA nga ang utod niya kasumpong sang anak bata ko. Sa politika. Kung anticipate niya nga kasumpong bo sa lingon nga abot ni Mayor Triñas nga mabungguan na gid si Jam kag si Raisa. Raisa gali ni mag-pronounce no? Raisa, yeah. Raisa, So, ang latest update, kita di una break but the confirmation was being made by Mayor Jerry Triñas nga waay na yan si Lablab Baronda. Pero yung break tani, nga may mga information kita kanabaton, naging kakas na as executive assistant si Lablab Baronda. Sa aton sini nga mga ka-K5. Lablab Baronda is the former city councilor. Sa aton sini nga mga ka-K5 sa first term ni Congresswoman Jamjam, kung di ko magsala ni number 1 councilor ni si Lablab Baronda. Ka-K5 Alex. Then pagka second term, amo na tong last term ni Lablab. Number 2. Hindi, nag-ano na siya, AA, kay-graduate na siya. Nag-AA na siya, executive assistant. And subong nga 2025 election, tani, this will be the last term of Congresswoman Julian Jamjam Baronda. Until 2028. Okay. Now, question. Kung wala sang kamangay nga natabo, ka-K5 Alex, kung wala sang kamangay nga natabo, kamusta ko ng performance? May ko paglantaw lang ni Mayor Jerry Triñas sa performance ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda as Congresswoman sang siyudad? Diyan ko mangkot naman na sa iya. Tiambal niya, hindi na ako magambal pati dira. Okay, why sa comment? Wala sa comment. Okay, but so far na nung mga significant project ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda ka-K5 out dari sa mga siyudad? Si Congresswoman Jam Abi, silent worker, K5 Ray. Okay. Though nga kadamo sa mga engagement, pero ang hindi siya nabing tipo nga daw.
Why sa dabi sang do grabe nga social media team, no? Si Sir Rex May- Sir Sir Rexel Rexel. Sorsana da. Ano Sorsano? Assistant Yes. execute Yung mo nang Chief of Staff. Chief of Staff na yan mo ti Chief of Staff. si Sir Rex salin na sa GMA. Oh. Kabalogin na sa sang kuan man sang geography sa Media. media. Sa media, oh. Oo. Pero why siya sa social media bala? Doon di siya mo naka-trend, no? Active siya sa iya nga Facebook, pero hindi sabi siling ba lang nga ang tawag ba lang nga do pa cloud git. Oo. Nga do pa do Just like kami sa mga sa kay Mayor Trinyas Kimera gid siya nga social media team, no? Aside from the Iloilo City Press Corps, mayroon gid siya nga own CMO Media Team. Oo, nga CMO Media Team, no? Sa aton sini nga mga K5 giti mo na ya ang naga project gid, post daily sang mga achievements sang syudad. Sa aton sini nga mga K5. So sa ibo paglantaw kay Miss Raisa Chu Raisa Trenyas Chu, ready na gid man siya how? I mean, na-prepare na gid man ang kaugalingon niya for the congressional election, or shall we say do napilitan lang siya because ginanunso sang iya sining kamay? Ay hindi. Kay ti ambal niya, since last year, may mga programs na siya nga ginaumpisahan. So, bale, last year pa lang, naga-build na siya sa rapport niya sa mga pumuli diri sa syudad ng Iloilo as well as sa mga barangay officials. That's why, nga sa survey man siguro nga gin-conduct nila ka-K5 Ray, na-come up nga almost 100% ang suporta ara yun sa iya kung mapadalagan siya as congresswoman diri sa Iloilo City, K5 Ray. May mga projects na siya nga naumpesahan according sa iya, and isa na tira ang focus amo ang diversion bala sa youth. May mga sports, mga programs, K5 Ray, K5 TED. Kita niya according sa iya nga ang mga kabataan sumong kanamo sang bisyo nagaka-involve sa mga kinagamo kaliban pagit, no, nga makaguba sa ilang future as mga kabataan sa K5 Ray, K5 TED. Okay. Raisa Trenyas Chu. Trenyas Ganson. Ang Trenyas Ganson wala matublag, no? Wala. Wala matublag. So Trenyas Ganson. Anong take ni Major Trenyas, because some people have made their comment on this press conference made by Major Trenyas that another political dynasty is waving in the city of Iloilo. Kabalo naman kita sining pag-abot kani sa malanon sang political dynasty ang next ni nga expression kay K5 sa mga pumuluyo sakon ano pa ang Monopoly, pag-abusar, dynasty. Angkon gid siyang tanando, sungak-sungak, dalok-dalok, whatsoever, parang ang mga adjective nga nagakabagay when we talk about dynasty. Ano niya ang stand ni Mayor Trinyas kay K5 Alex? Yes, according sa iya, as long as ang welfare sa mga tao, sa mga pumuluyo ang ginauna, wala sang problema sa political dynasty. Actually, hambal niya, though nga wala niya actually ginahambal verbally gid, pero ang luyag abi ni Mayor Jerry Trinyas, ang direksyon niya mapabilin ang legacy niya, no? Kay bala naman naton ang health condition sa ni Mayor Jerry Trinyas, may ga-insulin siya pag ulang sa tapos angioplasty niya. So, in order for them to stay sa post or stay sa posisyon, K5 Ray, amo na siguro ang isa pa sa mga reason kung nga gintinguhaan niya nga pasudlon sa politika ang iyang anak nga si Ms. Raisa Trinyas. Though, nga ti ang iyang anak man nga si Councilor Miguel Trinyas, nakasulod na niya sa konseho. So, lainggid K5 Ray, K5 TED, kung may ara pagid sa ila pamilya, nga makasulod pagid, no, sa higher pagid nga post. So it's a sort of pangaman preparing for the next generation. Yes. Amo na isa sa mga ginatanaw sa mga kaya mo na may galantaw, may mga iban nga mga political analyst nga nagahambal if the Trinyas will let Baronda run for 2025 midterm election
for her last term, do kasubong na nakuno gaging tagaan nila tsansa si Baronda kag ang mga Baronda nga magpangugat sa syudad sang Iloilo, and kung makapangugat natin si budlay mo nagabuton, kag may posibilidad nga sa plakadlaw ang mga Baronda ang mangin mabugat nga kasumpong sang mga trenya sa politika diri sa may syudad sang Iloilo. I don't know if this is a sort of strategy kay K510 nga dapat bugtuon nga daan kung may ara Samtang temprano pa. samtang temprano pa. Kung threat sa imo, K5, ito ikaw naman na punggulan mo na eh. And considering and knowing Mayor Triñas is an astute politician mo. He was in public office for malawig na tinion. 3 decades. And 3 decades na. And ang pinanumba niya di K5 rin, mga kuana, pader na sa politika. Raul Before Gonzales. Gonzales. Kag kung ito maglakat guros mabilog to Mabilog. sa gwa sang function siguro to, probably ba si magbungguanay man to sila? Posible manakop na ito sila for the sake of kwan lang to, comfort lang to. Nakop na sila pero gabantayan na matuktuli kay 5 Ray. Kaya ginabantayan man to sa matrenya si Mabilog nga kung natapos ni Mayor Jed Abito ang year term as mayor, posible masaka man siya. So posible ma-dislodge man ang Triñas. At tinumba niya pagid ang Espinosa, although nga hindi pagid man established si Vice Mayor kag nangin Mayor Joe Espinosa, amuning mga threat man lang kay 5 Ray mo. So sakto lang ang bal mo nga as of now ang pamilya nga threat sa mga Triñas sa politika sa syudad sang Iloilo ang mga Baronda. Kay mayo man panimuot kag mayong akuan sila mo pila na sa bilog, tatay nila, nanay nila, kapitan. Si Lablab, si Balablab bataon pa. Si Jamjam ti bataon man. So i-compare mo sa mga ganzon, ngati ang next generation sa politika sa mga politiko sa mga ganzon ti si Rodolph. Rodolph. Oo, si Rodolph in fairness sa iya ha. Kung kita yung maglantaw sa Ray, mayong tawa. Mayo. Kaga simple lang saya. Mayo sa tawo. Oo, mayo sa tawo. Totoong tao saya. Totoong tao saya. I-compare mo ganyan kita tatay niya. Kung kita ya, sorry kay Vice Mayor Jeffrey da muna. So between mo lang ni K5 Alex Ray ang politika diri sa Iloilo sa tatlo ka kuan mo ka pamilya, Triñas, Baronda, Ganzon. Kaya mo lang sa may clout mo. Kahit paano ang Ganzon may pinapangawakan niya nga resibo sa patag siyang politika because the father of Vice Mayor Jeffrey Ganzon is former senator. Former senator and ang iyang nga legislation nga until now sa Rayma dumduman tagid. Agin sugid ni sa aton nga kilala gid nga kuno ang bantog man nga negosyante di syudad. Damal niya ang landmark legislation ni Roding Ganzon, ang SSS-RA. Siya nang nagpasar sang SSS law. Muna. So inadumdum. Isama ni siya sa mga suporta kay K5 TED sa pagkabalota ha during nang assemblyman man siya sang Iloilo sa pagkabalota. Kaya mo may ginatag ni si Vice Mayor Ganzon during that time nga do I think birthday or dumdum sang kadlawan or kamatayon ni former Senator Roding Ganzon. Nga do kaagi ni siya suporta man nga makaboto bala ang mga kababaihan ka K5 TED nga magaan siyang right ang mga babaye nga makaboto. Kasi before mga lalaki lang nimo or gani ginapili lang nibla siyang siyang tawag ni sa gobyerno kung sino ang mangin kongresista, mangin mayor, etc. Equal opportunity. Equal rights and opportunity. Sa aton sining nga mga ka-K5. But sa aton sining nga mga kulturan, pero ti kung machinery, connection sa babaw, ti dira ta malibot Triñas Baronda na, no? Sa aton sining nga mga ka-K5, ang grabe gid ka-K5 TED nga posible away. Pero ti kung magpadlagan si Congresswoman Jamjam Baronda sa pagka Congresswoman ma-re-elect siya, kinanglan niya gini magtukod sang grupo ka K5 TED. So kinanglan niya ni magpatukod, may mayor sa dapat nga Bungo, may vice mayor sa dapat nga Bungo, kag mga konsihalis kapadlaganon. Kay dapat for Jamjam to equalify kay Raisa. Kinanglan pa kontrahan sa Mayor Jerry Triñas sa Ray. Although may edge gaman sa Mayor Triñas, pero ito kung may kontra sa bala, hindi sa makafocus totally
sa kampanya niya kay Raisa. Ma-divide ang yang kon nga attention. Amo nang paglantaw, pero kung kita personally maglantaw sa Ray batalya versus Triñas versus Barunda. Sigurado na yang maaway ni sa 2028. 2025 sa duha ka babae niya sa pagka congresswoman diri sa syudad sa Iloilo kay Five Yes. Alex. Actually, ang notion gani sa mga tao subong, hindi man guro magsugot si Congresswoman Jam Baronda nga hindi niya pag-i-accept ang defeat without fighting. Ako total ginwahig na siya. Ang ako niyang paglantaw diya, Mambal Kabit, total ginwahig naman ko, kaki 5 Ted. Siyempre, no, bla na nga, dugin busalan, baba mo bla. No? Kulang na laging busalan, baba mo kaging pusasan ka lang, hindi ka na kulag. Sa ton sini nga mga kaki 5. But then, si Mayor Jerry Triñas he's very vocal man no? Nga, mambaya ko magbungko man si Jam Jam, sadya, go, fight, no? Galing. Ang balyati, di siya mag-expect ng respeto ko, balik siya. Kiti na kastoryanay na kami, tapos yung padlagan siya. Doon mo na bala, kaki 5 Alex, no? Sa aton sining mga kulturante, kay Jam Baronda ni Guro kaki 5 Ted, ano malan mo? Do or die mo? No? Sa aton sining mga kulturan, bahala na. Pumuluyo na lang yung desisyon kung sino gid man nila kongresista Doon mo na. Kaki 5 Alex. Embal ni Sir John, there will be a chance nga last minute may substitution. Jerry Congressman, Raisa Mayor. Kung mabunggo gid man kag magpadlagan gid man si Congresswoman Julian Jam Baronda. Kung maglagan si Jam kay positioning man mo. Kay kung sa kongresista ang tawo kisa kabaluman maglantaw, mababis lang ati si Raisa bagwano ni si Kong Jam niya nakaduha na katermino. May experience na, may agi na, may binuligan na, doon na bla. So kung si Raisa ang bunggoon ni Jam, basi bla fight. Hindi naman bal tabi, doon may bato, doon na bla. Hindi naman tamambal nga doon madaogin si Jam, pero may bato. Pero kung si Mayor Jerry Triñas ang kontrahon niya kay 5 Alex, ang muna guro nga basi magyawan-yawan gid si Congresswoman Jam Baronda. Yan ang tao man nila kaki 5 Ted and for sure ginapreparahan man nila ni. May mga faktor man mo. May matay gambal nga kung ano dang il nga mahambal na to kay Mayor. Pero tingin na consider ang health niya sa Ray. Ang tao mag next year ang election, may 1 year pa. Observat man na sila sang sang health conditions sang opisyal. So we pray and we wish sang mayo gid nga mailawas para kay Mayor Triñas. Di man tay gusto nga bangon sa politika i-wish mo nga ang isa magmasakit, ang isa hindi naman pawan. Kaya nga aton diri nga gusto tay ang mayo nga opisyal sa syudad sang Iloilo kay 5 Ray. So at least amoning mangin masandukot na mga eleksyon sa syudad. Nangin masandukot isang una sa away ni Triñas kag ni Gonzales mo. Kag ni Triñas kag ni Espinosa. Gonzales kag Mabilog. Oo. Sige, alas 8:14 mga K5 sa ito sining pagpangalagad. Kaki 5 Alex sa dugang mga update bantayan nato ni no. And if we can have an interview kay Congresswoman Julian Jam Baronda, mas marami pagintani. Kag partis makuha nato ng sining nga ano man no nga payag kag mapamangkot nato ning iba naton sining mapamangkotanon kung ano how sure it is nga amo na gid ni ang official o kun ang bakod nga statement ni Congresswoman Jam Baronda o kon may ginapreparar pa siya. Alas 8:15 ang oras sa K5 News FM Iloilo. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa GTX 500. Food supplement o gumakalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kagiban pa nga mga sakit. Mabakaw sa Klinika Delta Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramiro. Ini si K5, Alex Escalante. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5, News FM. Ang kampiyon nga tandem saga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia, Foro de los Pueblos. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gautoy kadlaw si ka-K5 Jasper Jan Linterna. Alas 8:16 mga ka-K5 ang oras sa aton sining pagpangalagad barwa sa Foro de los Pueblos. Magabalik kita sa palagi lamang ka mga importante nga pahibalos. Standby ka mo sa aton sining mga kuturan. Alas 8:16. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon,
Congratulations to K5 News FM on your rebranding. As you embark on a new phase in your journey, may you continue to offer your listeners and followers the best content and service possible. Good luck to the management and staff of K5 News FM. Radio Bandera, noon K5 News FM na ngayon. Wow! May puso! Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, ngut ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, para tuna o pipi pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas at tipirmin, dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. May I have your attention, please? Will the real Slim Shady please stand up? Watch this. Look, if you had one shot. The moment you own it, you better never let it go, go, go. Make me king. I'm representing for the gangsters all across the world. Still. Hip-hop ka ba o nag-hip-hop-hip-hopan? Ladies and gentlemen, I am Mr. I don't give a damn if you're a mister. If you then I'ma diss your sister. If you get in the list, just get so. Little bit extreme with the theme, never intended to be mean, but the mean essential. I got the wild style, always been a foul child, always been a foul style. Bloods go boom boom and your bloods go boom. Now let me welcome everybody to the Wild Wild West, a state that's untouchable like Elliot Ness. The track hits your eardrum like a slug to your chest. Got the best Wild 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 West, West. Hold up, wait, no, it's me, cause I'm fly. I'm fly, I'm fly, I'm fly. I'm fly, I'm fly. Are you ready? Holy split. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig
500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Foro de los Pueblos. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia. Foro de los Pueblos. Oras sa K5 News FM, Iloilo, mga ka-K5, alas 8:27 sa aga. Sa gihapon, kaming inyo kaupod ka K5 Reyes Peha Umalay, ka K5 Ted Ojero Francia. Welcome back sa aton sa nga pagpangalagad sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, sang K5 News FM, Iloilo, 88.7 FM. Sa aton sa nga mga ka-K5, ginaremind dato ng aton mga kultura maginom, magtumar sa mga suplemento ni Dr. Ramil Itang Uy, ang Klinika D3 Bio. Ang Klinika D3 Bio nga saragin magkatapta sa mga hilana tubot rang kaso sipon, mga viral infection kag bacterial infection sa aton sa nga lawas, kasubong sang COVID-19 virus, kag mga pneumonia, TB, kag maramo pagid nga mga balatian. Ginapatay sini mga bakterya, mga kulturan, kag mga virus sa aton sa nga lawas. Bangod ang Klinika D3 Bio, mayroon sang vitamin D3 kag extra virgin coconut oil. Kung magbakal ka mo sang vitamin D3, ang pilion ninyo Klinika D3 Bio. Kay kung vitamin D3 lang ang inyo baklon, mga ka-K5, no? Sa aton sining mga kulturan, vitamin D3 lang gid na ang makuha ninyo. Pero kung Klinika D3 Bio ang imo baklon, may vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Ang extra virgin coconut oil na pamatud-an na sang Department of Science and Technology o DOST sa aton sining mga ka-K5 nga epektibo nga pangpatay sa mga bakterya kag kagaw sa lawas naton. Sang kasagsagan sang COVID-19 pandemic, ang virgin coconut oil ang isa sa mga ginastadian sa mga eksperto naton, kag napamatud-an nga 99.9% ang mga nagalalayo nga mayara sang mild symptoms sang COVID-19, mga ka-K5. Foro de los Pueblos. Ang Klinika D3 Bio ang kampiyon nga parisan sang Spore Biotics. Spore Biotics for healthy tummy. Malikaw kita mga ka-K5 sa mga colon cancer, bangod sa mga unhealthy foods nga aton sining nga ginakaon mga ka-K5. Ginalimpyuhan ang aton sining nga mga intestine, ang mga tinain aton sining manuwas aton sining lawas. No, ginalimpyuhan ang large and small intestine agod malikaw sa balatian nga colon cancer. Alas 8:29. Amuning mga suplemento ni Dr. Ramil Uy nga dapat naton tumaron imnon adlaw-adlaw, kag available na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang Uy, kag sa pila ka mga pili nga mga butika sa bugos ka Pilipinas. Ang mga produkto nga ni ang sarang mabakalgid kag makapaambit sa aton sini nga Suki Ayuda Promo. Kaya mga sa tagsa ka produkto ni Dr. Ramil Uy nga inyo mabakal, kasubong sang DTX 500, D3 Bio Mighty C, Pre-Bio Coffee, DTX Coffee Mix, ang mayara sang coupon kung magkalabot ikaw 500 peso worth sang imo nga gin purchase o kung gin bakal. Ang coupon nga na pa garapolon sa mabot nga katapusan sang bulan, kag mayara sa mga maswerte nga magadaog sang 10,000 pesos, 5,000 pesos, kag 3,000 pesos mga ka-K5. So magpaambit na, magbakal sa mga produkto garantisado ni Dr. Ramil Uy, ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center nga napahamtang sa Pasig City branch naton, sa Miag-Aw kag sa may kilid sang Robinson's Haro, ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. And soon magpatindog kita sang aton nga klinika dira sa may Banwa sang Kalinog. Ipalapit na naton sa mga taga Kalinog ang produkto ni Dr. Ramil Itang Uy. Alas 8:30 sa aga. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia. Foro de los Pueblos. Good morning kay Sir Ronito Sombong, kay Christine Bohat Gardose. Ang balya dumduman ko sang una, nagapanagtag si late Senator Roding Ganson sang school supplies. Blair Matuliano, Edgar Balbadon, nagapamatiga Gerald de Vera,
Good morning kay Sir Jasper Jan Linterna, Jelmar Salvador, mga K5 Taxi Patrollers naton, mga K5 Iloilo Student Supporters naton, KISS, kag mga aton sini nga mga Fans Club International 1 and 2, nga nakatutok din sa aton sini nga pagpangalagad, Ma'am Luna Mundido, Glory Blanco, si Don Agalio sa Mamiagaw, na Ma'am Los M. Priagola, nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad, Josa Bataclit, Celio, dako kita sa dako kita sa pwesto mo muna. Okay. Rhea Mahilom, good morning. Sir Jeff Brian Kanya, nagpamatigid sa aton sini nga mga ka-K5 ang balya ang kasaysayan ni Mayor Jerry Treñas and Congresswoman Jamjam Baronda na may ipadala sa pinanid sang gugma sa Pages of Love ni ka-K5 Manilin na Abaro, mga ka-K5. Ka-K5 Ted? Oo, may flash report na kita sa Ray. Ini-confirm nga information nga timbri ko man sa imo samtang nagka-commercial break kita. That is why nga nagawa kita anay. May anay punong barangay sa Dueñas, Iloilo nga nasapuan patay. And sa information nga nabato nga naghikog ini siya, kag nasapuan lang isang yang pamilya. Sa mga informasyon nga nakuha naton nga sa ako nagpadalagan siya sa nagligad ng eleksyon, he was incumbent before but lost sa eleksyon sa nagligad nga nagligad nga tuig sa boto nga 7 lang nga bansi sang bago nga kapitan. Sa wala na siya sugod sa tuway na siya halos makita kay abis ang iban nga nagbalik sa Metro Manila or nagbakasyon, gali kay dira lang sa Ilabalay. Na talopang dan kahapon, ginapatigan nga naghikog inisa sang udto sang gabi na talopang dan sa iyang himata nga nagtiliwan or napatay ni siya kag may pilas sa sagang ining biktima nga ginapayig naglutang sa iyang kagalingon kag gineclare nga patay, although nga tig-ana sang masapuan sa pamilya, gindala pa nila sa ospital sa Pasig, Don Valerio Plamares Memorial District Hospital, pero gineclare nga patay K5 Ray. May mga information kita nga nabaton nga he was suffering sang sakit sa tiyan and depression that led sa iyang natabong abing ina nga panginmatay. Pero ginalanta pag yun, ginang rason pagid kung balagin batsang niya ginang iya sa nga kalutusan, pagkalutos niya sa nagligad nga barangay elections, considering that he was the incumbent sa pwesto sang magpadalagan sa barangay elections. Ang pamilya subong gintinguatan nga matawgan pero hindi maghahambal, pero dara sa palibot sang area K5 rin nakakuha kita sa information, and this was already confirmed nga ini may former punong barangay sa Dueñas nga nangimatay, sining karon lang K5 Ray. Okay. Ipapulap na to, no, kay K5 Ralph Dili Mosqueda sa patrol sa aton sinibarwa nga pagpangalagad ko on taning mga pinaka-latest nga update sa angging katuan sa aton sini nga team, no, sa may Gimaras, mga ka-K5 no, sa aton sini nga mga kuturan ang ining balita sa nga mag-asawato nga nasapuan sang gintalikdan nga sa Biyernes sang gabi, no, kung di kita magsala. Biyernes sang gabi. Sino naka-standby sa linya K5 Paul? Sino naka-standby? Sharon? Okay. Sa aton sini nga mga kuturan kay kahapon alas 3 ang kagahon naglakat ng aton sini nga patrol padulong dito sa may San Lorenzo Gimaras. Nagroro sila. Nagroro sila. Agod nga makuha ining mga detalye, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. So standby ka mo kay makapod naton sa linya si ka-K5 Aaron Lloyd Ripoyo ang aton sini nga reporter. Sa aton sini nga mga ka-K5, no? Bagulan ni Bugtaw. Pagpaninulugan kay nag-report pinigina sa Baybas. Dapat kung ano mga kagahon kung arap lang si Eric kanya sa race, i-dribble, ipasa siyang bula. Kaya di matamaan. Sa aton sini nga mga ka-K5 aron, kamusta ang inyo sini nga mga follow-up report kay development sa sini nga mag-asawa nga nasapuan nga yara na sa advanced state of decomposition kag wala na sa mga ulo nga nasapuan dito sa Guasa ug Siran sa balay nila ka-K5 Aaron Lloyd Ripoyo sa inyo sini nga pagpanalawsaw kahapon kag pagpangusisa sa San Lorenzo Municipal Police Station
Kay ti, kung dire ka sa may syudad Iloilo ka K510, tama ka abudlay ang koneksyon mag-contact sa San Lorenzo MPS. Amo na nga ang iban to nga mga media man naton nga mga kopdanan nagatig-ik man to ka sa pag-contact kay Hepe. Kaya kita mismo di man gani ka contact pero mayo lang kay ginkantuan naton kag kuhaan sang mga statement dito mismo sa San Lorenzo Municipal Police Station. K5 Aaron Lloyd Repollo sa imong report. Standby. K5 News FM Live Report. Yes, K5 K510 nakibot no ang bilog diri nga probinsya sing Guimaras. Hilabi na diri ang banwasing San Lorenzo tungod nga ti natapos sila K5 nga wala na sing ulo sing nasa buwan ining mag-asawa nga si Remedios kag si Nestor Iragan doon sa 64 anyos ini siya K5 K510. Ining mag-asawa K5 K510 nasa buwan sing Marso 15 Bernes kadlaw dira sa may sitio Bobog, Barangay Constanza, San Lorenzo, K5 K510 nga wala na sing kabuhi kaya nagakagnas na ginagabangkay. K5 sa pagpanalaw sa naton dito sa area, ining mag-asawa ni White Contra, mabuot, kag gusto sing matawhay kag malinong nga pagpangabuhi kag malayo diri sa Gamo, K5 K510. Ang ilang namtangan sa kinagabalay K5 estimated dara sa 3.4 kilometro ang distansya pakanto diri sa main road. Tapos K5 ang tupad balay nila ni yara sa 2.3 na mga kilometro ang distansya K5 K510. Karon sing investigation sa police naton kay Police Captain Andres Somes K5 K510 na ebaluan nila nga sing Marso 13 man sing hapon na batian dito sing mga pumuluyo ang lanog sing nupok K5 K510 ug galing wala diri gin sapat sing mga tingning mga residente ang atong lupok kay sa pagpati nga simple lang nga palupok human sa limitador or puitis diri K5 K510. Karon sing hapon na sa sining Biyernes na K510 sa Marso 15 diri na nagatribukahaw ang mga residente nga ang una diri nga nakatrupangod ang ining manghod ni Nestor nga si Danilo Igaran 52 anyos sa K5 K510. Nagpadulong ini si Nestor or sorry si Danilo K5 kay nga duha na kadlaw wala nagasabat sa tawag nila ining si Nestor kag nagkadto man si Danilo tungod sa purpose. Go ahead. Istoryahon. Nagkadto ni si Danilo, ako ni istoryahan ni Natani ni Nestor ang death anniversary sa ilang mga ginikanan kung malahandaan pa o hindi na. Layo pa lang ni K5 K510 ining si Danilo nakita ini sila nga nagakahamyangon na ining si Nestor sa ubos ng ila nga balay K5 K510. Amo ni K5 K510 tigid parampot na yun ni Danilo sa opisyal sa barangay ining natabo nga insidente. Subong man sa pagkaibalo pag nila nga si Nestor siling nasa puwan naglibot sila K5 K510 nasa puwan man nga amo man ang sitwasyon nga tiway naman siguro kag nagakagnas ang bangkay di remedyo sa Igaran 330 metros ang distansya sa nila K5 K510. Sa investigasyon sa padayon nga pagpanalaw sa diri ni Police Captain Andres Somes sang na-discoveran nila ining bangkay nakita dito ang una anong kamang empty shell sing top gauge shotgun K5 K510 tatlo sila tatlo kay Nestor Igaran yes kag kay Remedios Amuman sa padayon nilang investigation na evaluan may ara man gali K5 K510 nga duha ka live ammunition nga wala naglupok K5 K510 sobrang walo tanan na recover nila sa distansya diri K5 K510 lapit-lapit ambot silingon sino kay Captain Somes 40 ang kaugot sa sining nagpatay sa ila Bali, very close range gid ang pagpalupok disang 12 gauge shotgun ni basi kag gagintayaan bla sa ulo kagin palupok ti ko magamuni wasaa gini ka K5 Aaron
Yes, gusto gina na K5 Ray. Okay, pero din ang igo out. Ang igo K5 Ray, sa lapit kidya sa porsyon, sige lang nga ulo kidya ang target, kay sa dalom singlawas nila sa likod, may ara pasing igo, simbolot, bulita sa Black K5 Ray. Okay. Ang bana nakitaan sa ubos-ubos ang ilabalay, ang sawaya? Dito K5 Ray, sa ubos, malapit niya, sa balay sing iyang Iloy di Remedios, sa balik ginahimo na nila. So layo ang distance nila nga duha? Separate? Yes, K5 Ray, 30 metros. So ang nagubra sang krimen ni possibly isa lang tawo kun duha ka tawo kag separate man ang nagtiro ni sa duha or isa lang ka armas ang gigamit? K5 Ray, may posibilidad sa mga Captain Somes, isa lang ka suspect, isa lang ka armas sa tank K5 Ray, K5 pero hindi ma-determinar kung bala ang shotgun kinatumod niya, yakap ang security guard o break type pistol ba K5 Ray, hindi pa nila Hindi man homemade? Wala siya kapayag sina about sa kung homemade K5 Ray, hindi pa nila ma-determinar kay... So may posibilidad nga ba siyang unaging patay ang bana tapos pag palupok dumalaga ng asawa, ginlagas. Amo na nga dito sa sapiyak yung side na kakipay ba Aron? Hosto K5 Ray, ang investigasyon ni Captain Somes, unaging tiro ining lalaki kay posible kung maglalaki K5 Ray, persado, makabato, nga may that time, may taklos nga binangon ining si Nestor, kay may bit-bit nga tawgon siya nga tirador. Amo ning posible ginuna tiro tapos kay ining si Remedios do nagkiang-kiang ni sa K5 Ray magdalakat wala ni kursa nga magdadalagan tudo. Pagtapos ini tiro siguro kay Nestor, ginayon ining again na target ining si Remedios kag K5 Ray gen tiro man to malapitan ining si Remedios tugtog amang pasinsagid sa nagakaon sa K5 Ray nga naglapta ang ila ulo kag posible ko no naging pangkaon sa gido. Okay, so ang pag-utod, ang mga utod nila nga ulo, wala siyang indication ka K5 ba Aron nga pagtiro sa ila, amo ang pag-finishing ang pag-utod siyang ulo ka K5 Aron o kung na possibly ang pagkautod siyang ulo nila tuga siyang pagtiro siyang 12-gauge shotgun? Yes, K5 Ray, dito nagtuon si Police Captain Somes sa tungkol sa paglapta diri sing ulo, cause ko no sing armas sotang kung sa pagtiro sa ila nga duha K5 kag hindi nila pa malaragway bala K5 Ray kung bala ginabo sila una or gintiro sila kag ako pagpilisi sa paglabok kay hindi nila ma-establishar kay nagakadunot or pero sa ang advance okay butang tarabi ang mga debris ang skull dabi o kung bagol bala kakipay ba Aron kiti kong ulo ni may skull na mo may tulan. Yes. So nakita man nila sa area o kung wala gid? Yes, K5 Ray, nakita nila pero pudpod na K5 Ray. Okay, ang di ba nasa puan sila Friday afternoon? Yes. Ang pabangkot sang saan natabo ang krimen? Natabo ang krimen sa ilang pabantagin Marso 13 kay amo niya nga adlaw hapon ba sa K5 Ray nga nabatian sa mga residente dito nga bisan nga tilayo ang distansya, ang air distance ni ang lupok galanog kuno K5 Ray. 2 days na after na sa puan, no? So March 13. So ano probably natabo hapon o kung gabi? Hapon ni sa K5 Ray. Grabe ba? Balaan guro sang suspect nga wag gid may makabati da ka makakita siya kiti amo na siya ka confident pagkadto da kag mag-obra sang krimen mo. Yes, sa mga K5 Ray, ginatanaw nila mga posibilidad yati base tawgon sila mga posibilidad K5 Ray nga grabe ang kumpiyansa sa sining suspect na nagtiro kag posible isa lang man kuno ka suspect K5 Ray ang ginatanaw nila nagobra. Yes, suspect K5 Ray. Kabot sa lingon ang suspect aware sa area, balaan yung area, kabalo sa sang area. That's why muna siya kaisog kag ka-confident magkadto dira. So the question is, sino ang suspect? Ano ang motibo sang krimen? Kag-agin O'Brien na, K5 Aron Lloyd Ripoyo. Yes, based sa pagpapalaraw natin sa pagkuha sa information sa police naton, actually may ara sing duha ka lead. Ginasundan ng police naton. Hindi mawaragwag, ma-disclose pa ko ni Captain Somes kay good di ko baldang investigation, pero sa ato niya nga papungsisa iya personal, ining si Remedios, ang ginamtakan sa balay nila K5 Ray, 36 hektarya
ang ginamtangan nila to. Sa initial na to nga pagpumusisa, do wala pa ko gani ma-subdivide kay Febray ang ining mga duta nga kag ining togon sini ang duta si ila pa ni sang Iloy ni Remedios Igaran kay ining si Dr. kay Febray tagay Baras Iloilo na kay nakapangasawa na sa may area sing Constancia kay Febray. Tapik lang siya. Tapik lang sa kay Febray. Sa Barangay Constancia, amo ng lupa sa mga Grikana ni Remedios ining asawa nga gintiro patay man. Yes. Okay, ang mga utod niya sila din listar ni Remedios. Yes, kay Febray ang mga utod sa ring iban dito na nagpunluli dito sa may naggross, iba nagparlaman na dito na kay Febray kasubong man sang iya nga mga tagon sila mga kabataan na kay Febray. Di sinong pamilya ida nga nabilinda? Actually, do ba na kuno gani kay Febray na bilim dira ang si Danilo Igaran kag subong man ang asawa ni Danilo ni kay Febray kay ang asawa ni Danilo kag asawa ni Nestor magpakaisa gali kay Febray kay Ted. Hindi yan magutod, magpakaisa lang. Magpakaisa. Okay. Ang motibo subong blanco pa di ma-disclose sa mga kapulisan but sa aton pagpukusisa sa barangay Kapitan dira sa may barangay Constancia may mga ara kuno nga mga record sa barangay partis lupa ano ini siya kay Baron? Yes, of course, kay Febray kay Ted agin daw si sa manatan si parang barangay Alicia Ponce. Sana sa iya sing 28 Kapitan diri siya. Ining tiya ni Remedios nga si Akalay Atakardon kay Ray. Ginpatawag ining mag-asawa tungod sa mga duta diri no kay Febray amo ni nga kuntani wala nga ti ito tuwaon na wala kay Febray kay 510 kag suno sa iya sa pagkatanda ilang kuno do na settle ni kuno kay Febray kay 50 ito duwa pa sa settlement. Ikadua, parte naman ni sa Tanamnan ang parte ni sa magulang ni Remedios nga si Lini Takordon ni kay Febray kay 510. Tapos nga ati mo naman yung concern turong nga o naman kung tani sige magutod nga ati agod niya Ano ining season na mga utod yan siya ngalan? Sinili para mo ni siya negros ya naka-base? Yes. Okay. Yes, amo siya. Amo ni nga ti patrong nga on kay Febray agod niya mga buhi na siya kung tani kumatunga ni sunod man sa yati kung nasidalo ko sa pagkatanda eman ulihi nga ginpatawag si ang pakaisa ni Remedios sa tatay, ito ba rin tatay ni Remedios kan tatay ni Rexal mapakaisa. Tapos ang si Rexal amo ni ang ginpatawag naman ni mag-asawa nga tungod sa kahoy balanga ti gin tapas diri ni Rexal igo nga kwao ni nagkunta ni kay Febray kay 510 ato na sa may sapag buslog na ni Nestor amo ning rason nga agin patawag sila kay Febray kay 510 amo ni tatlo ka record sa barangay ang ginbuyan no ni purong nga barangay ni Alicia Ponce nga mga record dito diri sa mga asawa nga tingin na natula itong ulo kag nasapo nakakakna sa bangkay. Ang mga bata kay 5 aron siyang mag-asawa nagpadulong man dira sa area upon knowing nga tiyang nanay nila kag tatay nila mo ni natabo sila. Anong ila reaksyon? Si Oray Igaran kay 5 kay 510 asang una-una gido ang ara siya abtante kay 5 Robert Pacardo ngati ang suray ito nga dugalalain man kag do hindi pa bata na tabo kag ti sunod man siya kay 5 kay 510 duwa man di ka amang gitikana dira nag-start sa may area apat sila ka magutod pero tatlo na lang isa na patay kag amo ni kay 5 kay 510 ang pagkalain sa buot ara gid pero ang idea sa ko sino nag-obrasin actually kay Febray sang gin lipot ng tuabing video gin forward sa aton pero gin try siya naton bra kay Febray kay 510 gin kantuan gin tani pero naging taw ka naton siya pero sila niya nag-ibig bra kay Febray kay 510 niya nga sorry sir may problema ang amon nga pamilya sila niya sa amon so dito kay Febray wala kita drop ka penetrate yun sa iya kay nag-aayos may problema ang amon pamilya subot silingon ano na yung problema kay bangod na patay si mamaya kag si papaya o kung may existing na nga daan nga problema
sa tunga sang pamilya nga manugtulunga sang duta. The question is ano ni titulado ning lupa kay sino nakapangalan ng titulo sinyaw? Why tani mapamangkot ka K5 aron? K5 Ray sa isang pulis naton. Initial dre iya pa ka iloy nila ni Remedios. So may mother title pa. Yes. So ang mother title wala pa rin matunga gidya. Wala Yes. pa ma-subdivide. Why pa? So ang pangalan ara lang gyapon sa nanay sa Iloy day Remedios. Yes. Ano si Remedios magulangaw sa tanan? Nga do siya gid ang maniharda sang lupa. Yes, K5 Ray, why naton makonfirmar ko kay sa pila sa pinakamagulang. Pero sa pagkabalo naton ang inang lupa do halos K5 Ray nga prangabuhan ara to. May punungan, may kanyugan, talamnan sing humay, mais, baboy, taga baka karabaw K5 Ray K5 Ted. Kadamo Pila ni hektarya ka K5 aron? 36. 36 hectares? Yes. Wow. Kutob Ning sa makita sang mata nyo, tilanay, no? Do ka common pamatian, pero to get K5 Ray K5 Ted. 36 hectares mo, makon mo na. Napalapad? Kuli ko magsala, 1 hectare is equivalent to 10,000 square meters mo. Ka K5 aron Lloyd Repollo, tidak ko dako na mag 36 hectares, pilas lak bilog magulutod. Hindi 3 hectares, basi 3 hectares. Yeah, 36 K5 Ray. 36 gadya? Yes. Grabe. Ang muningin pahayag sing anuman, sing pulis naton na K5 Ray K5 Ted. Kay actually walo ni sila ka magutod, pero napatay man ang isa, ito na lang sila. Kag amo Pero ni na K5 sitwasyon siludlon ni ka K5 aron, bukid-bukid layo sa proper. Yes, gusto K5 Ray. Estimated ara sa 4 to 5 kilometro ang kalayon sila main road. Tapos tapos ang inyong alagyan makita ko din sa video do lutak pa, hindi pa sementado. Yes, K5 Ray, lupa para sa K5 Ray kay kun bundakan sa ulan lunang-luna ginadra. Tapos ang area per te pakatrukadon kung magtinatagis dalom to patrol nato hindi kitsyage unless kung may motor kita makasunod dito K5 Ray K5 Ted. Tapos ang iyang tupad balay sini layo-layo man ara sa 2 to 3 kilometro estimate sa pulis naton at least makada kalapot dito sa iyang tupad balay. Amo ni ang dako nga disadvantage kung tiner ang ining mag-asawa dira bisan nga malinaw mataway malayo sa gamo kinali nga may hungdon sila sing krimen hindi sila kapasinggit tabang git K5 bisan ano la kasinggit do wala gid makabati gro sa ila. Okay. So in short ka K5 aron why gid maginbuyan si Hepe sang San Lorenzo Municipal Police Station so gani pangalan ni sang aton nga Hepe da Police Captain Andres Somes K5 Ray. Police Captain Andres Somes. Yes. Why sa magibuyan gid nga mga motibo ginalantaw dabi nga rason kag ang posible may kilabtanan sa pag-obra sang krimen like pamilya, kaaway, kontra ka K5 aron, why gid? Yes, K5 Ray din sa pila nato niya propanguton wala ka disclose gid kaalangan si Captain Somes kay siguro sa part niya nga hindi niya gusto guro nga mag ning yang investigation nga magkari sa aton nga tingapurugyan man sa sir makahatag kita singa ilang taon malang na ang mga motibo away sa lupa, pinamilya, o kung may nakabais ang mga biktima, ining tatay, o kung sino man daw na kontraya ka K5 Aaron Lloyd Repollo, why gidya sang minisyal, pero dihon pagli sa mga bataon nga mga pulis ni si Police Captain Andres Somes magamuning nga katag bisan gamay nga inisyal sa nga iya sining investigation? Yes. Amo gyud the K5 K5 the barangay nga ginano ginaton. Ngati bisan sa iya do uway gyapon lang po bisan nga. Dihon pa sa gali ni Aaron Lloyd Repollo ni kag ni Eric Cañizares kag ni Milmar de la Cruz nga nakataod-taod gani nga basi posibilidad away sa lupa ang motibo kay bangod nga kapya tatlo na kabises kag
nga may settlement ka natabo sa may barangay Kakipay Baron? Yes, sa barangay K5, Break K5, Ted. Pero aware ni si Captain Somes kamera sa mga settlement ka natabo nga daan prior to the incidents based on the record sa barangay Kakipay ba araw now? O kung wala? Kay February, pasaton niya man niya record dire, ari na record dire, ang interview naton kay Parisha Ponce. Kaga sa pahayag man ni Captain Somes, na-record mo din yung pahayag niya, nga wala kuno sing record, ining mga stawagin na ngara sa lupong tagpamayapa. Yes, ara bisan ribihon na kay February. Nano ni si Captain Somes ko mag-imbestigar, gapiyong mataya nga, gapiyong mataya ka nagata, ano ni ga tabunan niya dlunggan niya nga, the number one procedure nga dapat ni obrahon, di ba mangusisa sa palibot? Yes. Mangusisa sa barangay. Patawag kita barangay official sa pagkakilala yun sa mga biktima ni. Ang K5 Aaron Lloyd Repollo, nga why siya makabalo nga may mga record niya sang settlement sang lupa sa barangay Constanza ang mga biktima. Ang mga K5 White tabag sa ginapungunahan. Pero sa iya, Vicky Febre, ang nangina sa sulit kaya tiway gid ko na si record sa barangay. Pero way kita nagkontento sing information nga halin sa pulis. Mismo kita nga nagakandak kita sa atong investigation nga, pero hindi niya maka-apekto sa ilang investigation kay Febre. Pero na ibang angle nato niya, kay una kita nag-interview sa pulis kay Febre, kay Febre. Ted mo, may baluan tayo gali sa kapitan, may ara gali record. Sobre kung kita magtanaw. Di kita nagkanto ka mo dito kahapon to, that is already March 17. The crime was committed based on the investigation of our San Lorenzo Police ngaya March 13. Yes. Nasapwa ng bangkay March 15. On that very day, March 15, Marso 15, why kaya nagipangusisa dayon ng police? Why din magpamangkot? Kaya the first thing to do sinada is usisaon mo ang person and authority dira sa barangay, which is the barangay officials or the barangay captain. Pagkatapos March 17 nagkadto kita mangusisa kita kay Police Captain Andres Somes do lipong aloy nga makbalo ka motibo kag way kabalo sa statement sang kapitan kag record sa barangay. Tinano ng investigasyon nila nagalo ka mo sang March 17, March 15 kadto lang sa lugar to kag magsimot-simot kag magpuli kay 5 Aaron Lloyd Repollo. Amo ka K5 break K5 Ted muna sa aton, puway kita nga nag-limit niya sa aton nga information niya pakuha dito. Pero isa sa di Captain Somes, bisa natin kasi nagbansa nga. Amo na kung kaisa nga nagkakapilitan kita magtabok, bisa malayo pang lugar, para makuha ang dugang nga mga informations, kay nga man, kung pulis tang saligan naton mga ka-K5, no? Mahulat ka lang nga magipanaog ang adlaw, kag magihugpa ang bulan sa duta, antes ka makakuha sa information sila. Sa aton sini nga mga ka-K5, not all kay kung ang pulis makatag na yung detalye sa aton, kung kaysa doon dito na kinanglan magtabok to ka magkadto sa lugar ka-K5 Aaron Lloyd Repollo. Yes. Amo nga K5 K5 tingwaan tagid nga mabusubos gid oras naton nga makuha in information. Pero pagabot sa pulis K5 amo na gani nga bisan nga naga-interview kita to kay na live dito Marso 13 katabo ining krimen nasa puan si Marso 15. Igaduhay niya sing motibo kay di dapat makadihon ka na siyang motibo para sa balaga kadasig lang with Police Colonel Ronaldo Palomo sang aton sining IPPO with Police Major Rolando Aranyo spokesperson sang IPPO kag si ang hepe sang Pasig City atong shooting incident ka nagluntad dito sa may Pasig within 24 hours. Why pagani? Pagkatapos ang krimen. Pila pala ka oras ang nagligad, may mga motibo na, 3 na motibo ang ginalantaw. Yes, mugad kag ay si Police Captain Andres Somes na ano na. Bungol na, bulag na, kagapa nang hindi ka pangusisa kag pamangkot na. Pero tadi kong pagabot na dito, March 15 ang usisa kita siya, maintindihan ta mga basa ka, sir. Kalma lang ka mo na, relax ka lang da Aaron Lloyd Repollo, relax ka lang da Eric Cañizares, relax ka lang da Melmar de la Cruz, kaya nag-imbestigar pa kami. Maintindihan ta na. Pero nagligad na, 16, 17, 18 kita nagkanto dito. Why gapon sa may mahatag? Why kita yan nag-create sa aton own investigation? Why kita yan nagpangusisa sa kapitan? Why yung mabalaan ni Police Captain Andres Somes nga may 3 ka settlement ka natabo sa barangay? Yes, Chief Frey.
dugang pagid sa isa pagid gabrasya naton nga kung sa aton nga investigation niya ha ngati amo man ning settlement nga parte sa lupa wala man gali sing minadula sa personal nga pagkakutang Oh. sa ining mga biktima. Why sa Manadula? So, silingon, wala siyang robbery nga natabo. Yes. Wala siyang pagpangawat nga natabo. Gusto Kag sino kabing imong kawatan mga ngawat kay imong gibutlak adlaw man? Di ba? Sa aton sila nga mga K5. But silingon, may mga other angles or may mga other motives ang suspect siya ni Day. Sa aton sila nga mga kuturan. Kag kung basihan naton ang record sa barangay, may posibilidad, wala ito ginambal 100% ini. No? May posibilidad ka ba si away ginamos ang pamilya bangon sa duta, tungaay sang duta, away sa duta, ka K5 Aaron Lloyd Repollo? Yes, kung tinawon mo naman ni, wala may man si matabo ang robbery. Kag sa ang pamangkot naton ni kay Captain Somes kung may robbery sa batya wala. Gin pamangkot naman ni kay Captain Somes nga taliwasin ni pamangkot naton kap kung ang ining Constancia may barubukid, may mga terorista di nga grupo, may mga kabatan. Siringaway man din si terorista, ang kawatan di ginakawat nilang manok. Kapag yung mga alaga to sing ining mag-asawa ni Patom lang to, Karabaw, napaganing, baka. Kaya mo man ang punungan nila tong isda. Kagi kung may ara malang mga kawat-kawat na K5 ba Aaron Lloyd Repollo, hindi na maglabot sa punto nga grabe gid nga wasakon mo gid igoon mo gid lapit-lapit sang 12 gauge shotgun mo itong nanay itong nambal mo nga nagakiang-kiang to nga si Remedios to. Yes. Do hindi mo na ganito guro pagtandugon kada maluoy ka na lang to kung nagakiang-kiang na lang to kag ilisipon na lang to pang tikang niya sa magdagansa. Oh. Kiway ka na mangot-angot ni Police Captain na Andres Somes sang San Lorenzo Police Station sa aton sini nga mga ka-K5. Law-law eh. K5 Aaron? Amo nga K5. Pasalamat ko tani kita kay interview naton sa kay mamutanan nga mga duhalos kalabanan nga media do hindi klabot siya, hindi maka-interview siya, hindi maka-connect siya. Kita pasalamat kita tani nga naka-interview kita pero do nagalutaw pa sa sabaw yung mga impormasyon na kuha ta siya. Amo nga K5 bray bisan basihan. Kung wala gani naton gin pamangkot nga may duha gali ka live ammunition nga na-recover, diba kita gani kuguro kakwa ka information sila kaway pamangkot. Di mo gani ang nagwa sinidido si Aaron Lloyd Repollo pa ang investigador kag si Eric Cañizares kag si Milmar de la Cruz. Pero naton matani dire batas at least bala kung sa pulisya mambal naton bala nga do may ano blaw may bugat gid kiti police gid mo kiti kita yaga obra kita separate investigation but we are not the proper authority to do that which is ang dapat mag-obra sina isa nga aton nga mga kapulisan but kung kaisa very disappointing lang nga una pa yung media kabalo kaysa sa pulis. Amuged. Ka K5 Aaron? Yes, amuged si February pero ini na Yes, kay February. Ini naman karon hindi taniya pagundatan kay February, kay 510 nga may baluan ang motibo asa nga hindi may baluan sa pulis nato. Tika karon ko tonta naman si Police Captain Andres Somes nga may baluan. Pamangkot dira re kana di sa may syudad sing Iloilo, ang pamangkot dira makontak mo sa yan, malabot mo sa ihan. Yes, sir, kay February kay nagpasalig bansa no nga teaser na nangayo sa aton na pasensya off record. Nga tiyan mo na sa kaon niya kay February kay hindi sa nakafocus. Pero karon tani ka K5 araw na kung 36 hectares gid man. Di mo na nakuha ang information nga 36 hectares. Yes, interview mismo naton kay Captain Somes kay February. Okay. Sige kay so dako-dako ni lapad-lapad ni mo silingon ining mga sa mga gatalindog to nga kahoy sa likod to nga makitaan sang mata nyo possibly ila pagid to kay 36 hectares mo. Yes, K5 Aaron Lloyd Repollo. Yes, kay February kagti ang ila nga mga balay didto, dabayara pagid yan sing apat ka balay nga laylain ang direksyon kag distansya diri kag ginahimo na nila kani kuno nga budigahan kay February kay 510. Okay. Sige, with that kay 5 Aaron Lloyd Repollo, salamat gid and amo ning aton sini nga investigation ngiti ang kung aton nga investigation, separate investigation ang aton sini nga basihan do may posibilidad nga away sa lupa but then we will still wait for the developments ini sa aton sini nga mga kapulisan kay subong do hindi pa makambal
si Police Captain Andres Somes sang full nga detalye, even though nga sang March 15 pa ninatabo ang krimen, kag March 18 kita March 17 kita nagkadto didto kahapon subong March 18 na K5 Aaron Lloyd Repollo. Yes, amo na K5 Ray, K5 Ted. Pero ang aton lang gid nga goal lang gid subong i-follow up gid naton nga teno gid lang posible nila ang kulo. Kag isa pa kung kamusta ang investigation nila K5 Ray, K5 Ted, basi ko nastalam la sa wag yapon ng gulo, wag yapon person of interest upon suspect K5 Ray, K5 Ted. Actually ang aton na diri sa aton sini nga mga ka-K5 nga anaton ko ano ang motibo, sino ang mga possible suspect. Just to give justice man sa sining magkasama, because tama ni kabrutal lang natabo sila Dula ulo nila. Utod ulo nila, wasak ulo nila sa aton sining mga ka-K5 pasensya gid. There is why nga ti gusto tong tayo matawid kag connect ang mga possible nga natabo prior to this incident K5 Aaron Lloyd Repollo mo. Yes. Sige, salamat gid kay Aaron. Yes, K5 Ray, dugang to dire sa Martes gila ipa-autopsy ang bangkay sa gining mag-asawa K5 Ray. Kag ini labuton hini nato nagudyamata kang justisya sa mag-asawa K5 Ray, K5 Ted. Kag ini nga balita ang ginadulong gid sa healthy nga kapili Dr. Abito nagapasiksi nagapatanay sa to pagpamuin ang ginadescribe naton ining DTX coffee mix nakakapi ka na naka-detox ka pa. Balita nagikan sa probinsya San Gimaras. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko, Kagkaringawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 9:07 mga ka-K5 ang oras sa K5 News FM Philippines. Sumari kita oras kay Tiyempo sa aton sini barwa nga pagpangalagad. Bantay na namang developments kag follow-up reports naton sini barwa sa programang 11 BPS with ka-K5 Jan Sapio alas 11 Oktubre 1 sang hapon. Mga ka-K5 kag sa pila naton sini barwa ka mga public affairs program diri sa K5 News FM Iloilo. Sa aton sini nga mga ka-K5 di magkalipat ka mag-inom sa mga suplemento ni Dr. Emil Uy, DTX 500, Mighty C, D3 Bio, Sport Biotics and magpangapis ang DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Sa pangalan ni ginamang isang serbisyo publiko kag sa bugos ka puwersa sa K5 News FM Philippines, kami inyong kinandan, alagad nyo sa kahanginan. Ako si ka-K5 Ray, Espeha Umalay. Bugnohon tagid ka pamati sa Ray si Sir or si Ma'am Angela Nicole Balgos. Ma'am Angela Nicole Balgos sa UI Nursing Department kag sa Fercy Restaurant sa Altacherra. K5 Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Bantayan ang special report ni ka-K5 Enrico Sorita Jr. Crime Stories sa sining nagluntad nga pagpatay sa mag-asawa sa Banwa sang San Lorenzo, Guimaras. Alas 9:09 para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5